Ginoong Jesus, nagsiling ka sa imo mga apostoles, lakat kamo sa bugos nga kalibutan, tudluin ninyo ang tanan nga mga tao, sang tanan nga gintudlo ko sa inyo, kag himua sila nga mga gintuton-an ko. Yari kami karon nga gabi sa sining programa, oras sang MANUGSAB-OG, sa pagsab-og sang binhi sang imo pagtulunan, sa panghuna-huna sang imo mga tumuluo. Ipadala sa amon ang Espiritu Santo nga sadtuanay imo ginpadala sa imo mga apostoles sa pag-iwag kag sa pagtuytoy sa amon pagpangabudlay. Tubtub ining binhi nga amon ginasab-og karon nga gabi, magtubo sing malambo, magpamunga sing matinggas nga mga bunga sa Kristohanon nga pangabuhi sang imo mga tumuluo. Maria nga iloy sang mga apostoles, iloy manamon kag inspirasyon sang amon kabuhi, ubayiman kami sa sining oras sang amon pagsab-og sang binhi sang mga pulong sang imo anak. Amen. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo suno kay San Marcos, gintawag niya ang 12 ka mga apostoles nga ginpalakat sila sing tagduha-duha. Ginatagan niya sila sing awtoridad sa pagtabog sang malaot nga mga espiritu. Ginmanduan niya sila nga sa ila pagpanglakaton indi magdala sing pagkaon o kon kwarta o kon bag, kundi sang sungkod lamang. Sarang sila makagamit sang sandalyas, pero hindi na sila magdala sang ilislan nga bayo. Ginsingganan pagid nila sila, kung mag-abot kamo sa isa ka banwa, magdayon kamo sa balay, sang nagabaton sa inyo, tubtob sa inyo paghalin sa sina nga lugar. Kung magkanto kamo sa isa ka banwa, sa diin wala kamo ginabaton, o kung ginapamatian sa mga tawo, bayain ninyo niyang lugar, kag taktaka ang mga yabok sa inyo mga tiil, ini mangin paandam sa ila. Gani naglakat ang 12 ka mga apostoles kag nagwali sa mga tawo nga dapat sila mabiya sa ila mga sala. Gintabog nila madamo nga mga demonyo kag ginaplasan nila sing lana ang mga masakiton kag nag-alayo sila. Mga utod, amo ini ang binhi nga ginsab-og sa oras sang MANUGSAB-OG. Sa aton pagpanglakaton, ano bala nga mga bagay ang samasami indi naton malimtan nga dalon? May daiton nga pagpanamyaw mga utod ko kag hinigugma sa sining ikanapulo kag 5 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Dali ululupod kita sa pagpamalandong kag sa pagbantala sang maayong balita. Sa masami, dala-dala naton ang mga bagay nga nagahatag sa aton sang assurance o kon nagapakampante sa aton. Ilabi na gid kun mayara kita trabaho, biyahe, pag-eskwela o kon pagpanglakaton sa malayo nga lugar. Kaangay na lang sang cellphone. Magamit naton ini sa pagpakighinon-anon sa aton mga palangga sa kabuhi. Ilabi na gid kun malayo kita sa ila. Subong man sarang naton ini magamit sa tion sang emerhensya. Gani, kampante kita. Oo, matuod, importante ini nga bagay. Apang di bala kun kaisa, ining ginakabig naton nga bagay nga nagapakampante sa aton, amo man ang nagahatag sa aton sang tuman nga kalingawan. Sa bagay nga indi na naton matapos ang aton ginsuguran, indi na naton mahimo ang aton mga hilikoton, kag indi na naton matatapan ang aton mga ulubrahon nga dapat naton tapuson. Nagakadula kita sa aton focus.
Gani mga utod, subong nga adlaw, mabatian naton si Jesus nga nagahambal sa iya magintuton-an nga hindi sila magdala sang mga bag ukon ekstra nga mga panapton. Sa bagay ginhambalan sila nga magdala lamang sang sungkod kag sarang sila makasuksok sang sandalyas. Ti ano ini ang mensahe sang Dios sa aton mga utod, ilabi na gid subong sa aton pagpangabuhi bilang iya mga sumulunod sa karon nga panahon. Una nga punto, travel light. Ibili naton ang aton mga ekstra nga bagahe. Sa masami hindi kita makapanglakaton sing tuman kalayo, hindi kita makapanglakaton sing tayuyon tungod kay madamo kita sang extra baggages. Base ang aton mga extra baggage, amo ang sakit sang buot kag hindi maayo nga relasyon sa aton pamilya tungod sang manggad kag sang kwarta. Ibilin ina, mas maayo nga magapanglakaton kita nga hilway sa gahom kag kasakon sang kwarta. Mas maayo nga mamag-an ang aton konsensya sang sa dala-dala naton ang kaugot kag kaakig sa aton isig ka pamilya. Subong man, basi extra baggage naton ang insecurity sa gahom kag awtoridad, sa bagay nga hindi kita gusto malapawan sang iban, sa bagay nga hindi kita gusto buslan sang iban, kay kita lang ang maayo. Ibilin ina. Extra baggage ina sa pagsunod naton sa aton Ginoong Hesukristo. Gani mga utod, ginapahanumdom sa aton subong. Travel light. Ti ano ang aton dalon? Dalon naton inang sungkod, ang sungkod sang paghigugma kag pagpaubos. Kaysa tion nga ginabato sa aton ang madamo nga mga kritisismo, sa tion nga ginasalakay kita sang kahisa, sang bugal, kang kasakon kag madamo pa nga mga bagay nga indi takos sa pagsunod sa mahal nga Dios, taming naton ang sungkod sang paghigugma kag pagpaubos. Sa tion nga indi na kita makatukod kag makatindog tungod kay madamo kita sang problema, itukod inang sungkod sang paghigugma kag pagpaubos. Suksuka ang sangdalyas sang pagkamalig-on kag pagkamatutom. Kay bisan jutay lang aton tikang, apang sige-sige, makalabot gid kita sa aton padulungan. Magtinguha kita, bisan madamo sing kabudlayan sa aton dalanon. Ginapahanumdom kita sang aton mahal nga Dios, may sungkod kita, kag may sandalyas kita. Gani padayon kita nga magpanglakaton upod sa iya. Sa katapusan mga utod, mabatian man naton nga ang mga gintuton-an ginpadala sing tigduwa-duwa. Ini nagapahanumduman sa aton that no man is an island. Wala sing nagaisahanon diri sa kalibutan. Ginapakita man sa aton nga bisan matuod nagaisahanon kita sa pagpangabuhi, apang upod naton ang Dios. Ukon kun may upod man kita sa pagpangabuhi, ginaagda kita nga magpangabuhi nga may paghiliusa kag may paghigugma. Likawan naton ang pagpaindis-indisanay. Sa sining tuyon nga lapit na lang ang eleksyon, madamo naman kita sing may mabatian nga paglibakanay, paggubanay, kag madamo pa sang mga negatibo nga mga bagay. Gani likawan naton ining Filipino crab mentality. Ang aton ipangabuhi, amo ang paghiliusa, ang pagtibong sang kada isa kag isa. Batakon naton ang mga naulihi. Buligan naton ang mga nagakinahanglan. Gani, kung tagduwa-duwa kita, bisan ang gamay nga problema, sarang naton malampuwasan kay kita nagabuliganay. Kag ayning misyon gang gintugyan sa ila sa mahal nga Dios, hindi ila. Gani ang aton misyon diri sa kalibutan,
indi naton pagkabigon nga aton. Kita nagapakig-ambit lamang sa misyon nga gintugyan ni Kristo. We are just collaborators. Nagapakig-upod kita, nagapakigbahin kita sa sining dako nga misyon sang kaluwasan. Gani, ang matuod-tuod nga pagserbisyo kag pag-alagad sa aton isig katawo, ang misyon kaangay sang ginhatag ni Kristo sa iya magintuton-an. Ang misyon nga nagaangot sa misyon ni Kristo sa pagluwas. Gani subong nga Domingo, aton dumdumon, travel light. Ibilin inang extra baggages nga nagapabugat sa aton pagpanglakaton. Magtuon kita nga magbuliganay. We have to live in communion. Kag sa katapusan, indi aton ini misyon. Misyon ini sang Dios nga gintugyan sa aton sa pagpadayon. Gani ginapahanumdum kita sa sining tuig sang misyon in the 500 years of Christianity in the Philippines that we are gifted to give. Makahatag kita kay ginbugayan kita. Ini ang inyo alagad, Brother Red Antabat, sang parokya ni San Antonio Abad sa Tubungan, padayon nga nagabilin sa inyo, sining mga tanaga ni San Pablo nga Apostol. Everything is grace. Ang tanan, grasya. Welcome back. Diri sa aton palatuntunan ng oras ng Manugsab-OG. And I'm bringing you back ang buhi nga pulong kag kabay pa nga sa amon pagtamyer sa inyo tanan, dala ang pagpasalamat sa inyo nga pagsakdag. Labi na gid ang aton covenant partners. Padayon kami nga nagapangamuyo para sa inyo kag kabay pa nga pangamuyuan man ninyo ang aton Katesismo sa Kahanginan Apostolate that there is on its 25th year of existence. Kung nakalabot man kita sa tuig nga ini, grasya gid ina nga dako sang Dios kag sang tanan syempre nga nangin kabuylog naton diri. Now at this point in time diri sa buhi nga pulong hatagan naton sang kabuhi no ang mga nagkalain-lain nga mga issues diri sa tunga sang pandemic kag sang siguro ayhan ba sinaanad naman gani kita sa sitwasyon sitwasyon naton of quarantine, of restrictions, of protocol. But there are other issues nga ayhan mahimo nga tago, mahimo nga hindi naton makita, pero may mga patimaan nga sometimes our society can grow weak because of this, and it concerns some gender issues sa ginatawag kung paano nag-cope, lain-lain bala ang pag-cope sa mga babae, sa mga lalaki, while they are also trying to survive and cope in the midst of COVID-19. I have invited somebody who can very well explain this to us. He is not new to us here, kaysa pag-imbukada gid sang celebration naton sang tuig sang of ecumenism and interreligious dialogues and indigenous peoples nangin kaupod ko siya diri. O galing lang kayang madamo nga mga activities supposed to be undertaken for the year asa naabta na kita sang March 2021 na put on hold because of the pandemic. Now we come back and we look closely into certain issues that affect our men and women. I'm happy to have him here, si Reverend Alfred Candid Harupilio, but he is popularly known as Reverend Jerlo of the United Church of Christ in the Philippines. Now, we will have his greetings. To all the viewers sa sining programa, ilabi na gid sa Archdiocese of Haro under our good Archbishop Lazo. Greetings from the United Church of Christ in the Philippines, of which the UCCP has a good relationship with the Roman Catholic Church, particularly as we celebrate these 500 years of Christianity
and our ecumenical partnership. So badamo gid nga salamat for the second time you have invited me, tita, sa sininga program naton. That's why tinguhaan ko gid nga malabot ikaw and bring you back here because I'm sure there are so many things we can share from different perspective, pero makita naton nga nagatabo gid ina to enrich our spiritual life and to enrich our kind of relationship. This time, Reverend, we're talking about gender issues. Siguro ma-differentiate nato, no? Kaya usually naghambal kita interchangeably gender and sex. What's the difference? Yes, well, I'm so honored that you have invited me to speak or to talk about gender studies and gender issues, of which this is part of my advocacy and my passion. Well, actually, when we say gender or sex, sometimes ang mga tao nagaka-confused. Yes. But according sa akon nga mga pagtuon, sex is, it concerns the biological or physiological aspect sa isa ka tawo. Meaning, what is between your legs will define your sex. Okay. Meaning whether male ka or female Yeah, ka. whether male ka Nga or female basic ka or man- intersex. Yeah, intersex. Basic kaya nga natun-an naton ina. That's no? right. Okay. That's very biological. Okay. However, gender, nowadays, these are societal construct. How society perceived the certain person, whether the person is woman or man, or even coming from the spectrum of the LGBTQ community. Oo. And it also includes the roles, no? Nga Precisely. ginatapik naton sa ila. And the gender roles. And the gender roles. So Yeah. meaning, ang gender roles, so societal construct na That's yung right. mo. Again, mga perceptions ini. Ang ang sex, that is, ano yung Biological. pagkatawo mo, pag born sa imo, biological, babae ka o lalaki ka. Yes. Okay. Now, we And- proceed. okay. Yes, gender. Okay, yes. Gasiling kita dari gender issues because sa sex, sa male or female, lakip man ina siya, no? But then, we look at how society perceives men and women today and in a given situation. Yeah, going back, para mahangpan sa aton mga viewers nga ang gender is a societal construct. Going back to pre-colonial Philippines, lain ang concept sa mga Pilipino sang una sa tawag nga gender and sex. Pre-colonial, wala pa nag-abot ang Americans, wala pa nag-abot ang mga Katsila, excuse me, ang mga Hapon. We know the Babaylands. We know the Babaylands, that the Babaylands before, they are source of wisdom and source of guidance and knowledge. Even mga dato, mga warriors, male dato and male warriors, they would seek the guidance and the wisdom of the Babaylands. And take note, these Babaylands are women. Women ini sila. Is that so? Yes, and Pero may men man. may men man nga Pero babaylan, most. but you should, may men nga babaylan according to my studies, and I was surprised. You can be a male babaylan, biologically male, but you should act and live like a woman. Oh, So wala sang concept nga ay gay ka sa una, hindi amo na gali. Okay. But you should act and live like a woman. So it's mo bag-o bala ini daw hindi ni nag-come into our common Oo. knowledge, no? So it is a societal construct. So society before colonialism. So pag-abot sang Spaniards, pag-abot sang Americans, syempre kabalo kita sang the issue of patriarchy. Yes. So threatened ang patriarchy. Okay. So gituduan kita sa Americans, So, gituduan patriarchy meaning the rule of men. Men Oo. as the head of Yes. a community or Correct. family. Oo. Imagine mo ang dato masik sang wisdom sang babaylan kung saan o mag-farming, saan o mag-go to war, ano ang manami nga mga bulong sa amo ni nga masakit. But when the Americans and the Spaniards came, they said hindi ni pwede nga ang mga babaylan, mga babayi or those who are living like a woman
mangin source sang wisdom. So nag-change ang aton nga culture subong. So ang gender role naton, di ba, pag sa the time sang colonialism, ang babayi na tame. Na ang babayi under sa second row, correct. secondary ang iyang nga That's papel right. So there's sa a big sosyedad. shift. But now in the 21st century, nag-push na ang mga women for equality. of their rights. Now we have women president. We have women officials and leaders. Kuna mo, wala wala gid sa common knowledge naton bala nga inagali ang ginsuguran kag sa una nga panahon gali mga sort of babae ang sources of wisdom nga ginakonsult sang mga leaders then community leaders then at the time, and then nag-shift ina after the colonial period, during and after the colonial period, and even until now nga ang mga babae nag-assert na sang ila equal rights in society. And even kadamo sa mga feminist and womanist theologians naton Yes. that the image of the Blessed Mother is Yes. a source of inspiration for women empowerment. Oo, because kita naman nagapati nga mahipos lang kag silent kung tan-awon mong papel sang mahal nga birhen, but she is a strong influence and source of inspiration. The role of Mary, in the drama of God's salvation. of redemption, Yes. diba? Yes. So, although nga amo na isiniabi, but I would like still to, hindi man nga believe, ako hindi naman nakita ako pa man, nga madamo nga mga kababainhan, and in fact, ang hindi naka-recognize sini, kag madamo man ang mga kalalakinan nga still hold on to their superiority. I agree with you because of the culture Yes. that we were taught. Like, parus na bala nga, ang babae nga bata, usually, hindi babae ka lang naman, mamana ka naman, ang mulaning imo kurso, or maybe hindi ka naman pa din sa pag-eskwela. Kung ang choice between pagpa-eskwela sang bata nga lalaki, kag bata nga babae. Now today, but we focus on, narrow down naton abi. It's been a very difficult situation for more than a year with us. Kag kadamo sa nakita naton nga mga epekto, siguro sang influence man sang kabudlay sa mga circumstansya sa pagpangabuhi sang mag-asawa, sang babae kag sang lalaki, with the shifting bala nga work from home mga muna So ano ayhan ang pananaw mo, Reverend, sa imo man nga experience sa nakita mo nga sitwasyon sang mga gender issues? Well, actually, this is a pandemic, and pandemic affects the economy. And kabalo kita nga ang kapigaduhon is no respecter of persons. No. Whether you are male, female, or whether you are an LGBTQ, tanan kita apektado sang sining kapigaduhon nga it's a domino effect. Correct. So the moment nga nag-ECQ, nag-MECQ, na-closed ang mga establishments, ang economy nag-back down. So kadamo sang mga, particularly ang nagasalig lang sa daily wage, yung nagaobra sa mga salons, nagaobra sa mga spas, nagaobra sa mga restaurants, department stores. This includes women and men. And kadamo gid sa ila ang naapektado. Sa amon may boarding house kami. May mom runs the boarding house. Okay. And kalabanan sa mga boarders namon, if not women, LGBT. And they're working iban sa salon, Call iban call centers. centers, ganon. And for how many months, they told my mom they cannot pay sang ilang nga bulanan because wala sila sang trabaho. So, amo ina nga pag-declare liwat sang aton city government, MECQ, dako ang problema. Kung ma-imagine for 14 days, for 2 weeks, wala ka mo sang sweldo, din sila makuha sang source ng ila income. So, ang mahambal ko, lalaki man, babae man, o kung ara man sa spectrum sang LGBTQ, apektado ang tanan nga gender sa sining pandemic when it comes to their income and their daily wages. Okay, economically amo gid na. And then syempre difficulty mabatyagan mo gid ang difficulties ang pagpangabuhi adlaw-adlaw. Ano ang specific na effect sini on the disposition and mentality maybe or mental health of men and women? Lain-lain bala
ang mga babae bala mas serious nga ginatake nila o ang mga lalaki o ang any other spectrum? Manami lang sa Filipino nga tao is yung resiliency naton. However, we know the very fact, particularly just here in the city of Iloilo and in the province of Iloilo, pag lockdown, unfortunately kasubo gid kadamo sang mga kabataan nga nag-commit sang suicide, and their mental health are really affected. Oh, and even adults man And gani. even adults, no? Okay. So, kutulokon mo tita, lalaki man o kun babayi, apektado gid sang sini nga pandemya because their mental health is affected in the first place that we cannot go back to our normal ways. way of life that we used to hug each other, we used to associate with each other, And to see each other and to see whenever we each want. other, yes, Okay. the warmth of each other, and that is denied to us. And isa pa gid is gutom. Bills mo, balayran mo. And even academic pressure sa mga kabataan. Mataas ang rate sang kabataan, laki man o babayi, particularly kabataan gid teenagers nga naapektuhan sang mental depression. Kay wala pa na-develop sa ila siguro ang the way nga maka-cope up gid bala. Oo. So, ang degree sini would vary, you think? Halimbawa, sa mga young adults, sa mga kabataan, lain ang degree of the effect sa babae, sa lalaki? Sa akon nga pagtan-aw, it's just the same. Oh, it's just the same ang apekto sini because Generally, ha? yes, generally. Oh, generally. Pareho affected. Oo. Ang mas mataas lagi ang rate when it comes to age. Mataas ang rate sang depression sang Samtang mga teenagers Okay, kang sa compared mo sa young adults and the adults. the adults. But of course, there are degrees of depression also sa elderly, sa tanan nga age brackets, no? Kag syempre, I would also like to believe nga sa babae lain ang degree of effect. Kay tibala mo siya maningki sa budget sa panimalay. The mother. Yeah, the mother siya ang atipan sang kabataan. So ang pressure dako sang sa iya kay kisa ang bana niya magsiling siya nga ti wala na tabugas sa bana niya kisa ang bana niya matalikod man lang That's diba, right. no? At time pwede siya helpless, and at a time though useless man ngo kay siya may mahimo. Because that's why because we hear of fathers committing suicide, diba? Precisely. Ang rason naman bangod hindi na siya kaagwanta nga wa siya isagod sa iyang mga bata. Women daw wala gawa. Have you noticed that? The way gawa ko kabati except lang kung desperada siguro sa paghigugma ng mga babae. Pero nanay, daw wala ko may nabatian nga nag-commit suicide or what. Does this mean nga ang resiliency, ang degree of resiliency and acceptance stronger sa women kaysa mga lalaki? I cannot say that. Siyempre wala study, no? That should be proven by research. Okay. But hopefully, we hope that women, the wife, the partner of the husband, the partner of our father's wife can be source of inspiration. Inspiration. Yeah, the mothers can be source of inspiration. Yes. Not hindi siya magnag. Because the moment that you nag, Okay, it makes it difficult for the husband. so- Would you account also certain effects, no, of the pandemic on violence, in domestic violence? yes, this is an issue of gender also. Yes, gender. Our home should be a safe space, a safe place for everyone. Yes. Our families, our source of security. However, because of the lockdown, nagtaas ang rate sang sexual violence sa sulod sang panimalay. Kasubo pamatian nga ang lolo, ang tatay, panghimuslan, Oo. ang bata o kung apuman nga babayi. So, prone ang women, prone ang children sa sini nga domestic gender or sexual violence perpetuated by men themselves. In the family. Yeah, men in the family. And maybe because mga at this point in time, kasi wala naghalin masami ang mga lalaki, ara lang sila tanan That's right. dira sa balay nila. And
inablang indambal mo nga hindi ka naka-go into your normal ways. So hindi bala may ara gid na kita feeling of being burned out, of feeling nga nag-sick release gid kita. So ang hindi naton mapautwas siguro nga mga balatyagon say maglumbayag sa sagwa or magwat ginapautwas naton In a wrong way. a wrong way in That's the right. house. That's right. And whether sa asawa man, whether sa bana man, Yeah. or sa kabataan That is man. why we need to talk about this. We need to speak about this. We need to unmask Yes. this kind of demon in our own homes. We need to exorcise this. Correct. Kaya ining domestic violence ko na is one of the best best kept secrets in the world. In the world, ha. Kasi noon ba lang gusto nga ihayag sa huya ining That's domestic right. violence. Amo ni ang ironic that we don't, in our society or in our churches, we don't want to talk about sex. That But is this is why. happening. So that is why we are I am thankful that sa imong program we're talking about this because families are listening Yes. and we should be aware of this. And I think it's also high time nga mag take an active role ang simbahan naton, mga parokya naton, mga communities naton, and religious organizations in whatever way they can to address this. Yes. Kay kun bisan maay man gani ang pandemic pa nga ini daw nagaisol kita sa issues on gender issues like this. Yes, this is Isa gina-dismiss natin sa bala reverend kay ate amo gina kay babae, Oo. amo gina kay lalaki Oo. without understanding why. this is our catechism. Katesismo sa Correct. Kahanginan. Yes. That each homes, each families should be a source of protection and safety sa aton nga mga kabataan, especially women. Ang simbahan kinahanglan pabakuron ang home and family ministry, and that includes sexual health, Yes. gender issues, Correct. and protection against sexual violence sa aton mga kabataan. O kayang unang awareness ng kabataan nato natural lang ang ila biological growth man mo, and when they begin to question sa Pilipino nga pamilya iyad often ginaput aside ini or sometimes you give the wrong answer itabunan mo wala hindi bala amo gusto ang pag-educate mo. And because our parents are, especially our women, are not also capable of educating. There's a need for women empowerment. There's a need for Along the this church. line. That's right. There's I a need think for the masyado church. ka-empowered ang women but Yeah. not in the domestic affairs. Ang masubo gani kay we are, because of our culture, mahuyaon mo. Ang biktima pa nga babae, amo pang nahuya. Kaya ang biktima pa nga babae, amo ang may sala. Correct. Di ba? Oo. Ang lalaki nga predator, amo mahambabo nga wala huya. Pag naisog, no? Oo. Oo. Laki ko yan, nadala lang ko sa akon, nabulagan lang ako. And all these excuses, daw mabaton. Yes, the male privileged wala sa lugar. Kaya ito hindi lang man sa panahon sang pandemic. That's Ini, right. although nakita lang natin O nga nagtaas ini. nga base. Wala pa pandemic, ari na ni. Ari na ini. Pero during the pandemic, nagtaas Oo, ini nga kaso. Kag pwede ini nga mangin resulta kag pala utwasan tanan ini domestic violence in whatever form, whether sexual man or physical man or emotional man or what, nga bangod bala inang bisan ikaw gani, bisan ako man siguro do ginatak-an naman no. One thing is, hindi ka kagwa kundi mo gusto. You cannot do the things na you want to do and you used to do. Ang imo bala self-fulfillment, kag ang imo nga whatever it is, daw gin-restrict. In natural lang, ayan mapasi ipautwas mo bala sa iban nga nga paagi la binaid kun sa balay ka. Basta ibalalabang, pero na bala ma-imagine ko, kung nanay ka, kag ginaupdan mo sa modular class ang bata mo sa dira, kag kisa matakaan ka, hindi ka man kabalo ka maugtan ka, basta bala isakit mo man ang bata mo. Not physically maybe, but maybe sa tinaga. Like kamango sa imo, bisabta na, tapusan na, kinanglan. Wala, no? And psychological torture. Torture, oo. All these things, I don't know, Reverend,
who are taking care of it. Nga this should not be the scenario in our homes. Of course, ang aton church, wala yung naghipos kay bisan pa sa pandemic. Ginasulay ang risk of being infected just to reach out, hindi ba la? Actually, there's no easy answer to address this. Correct. It's not like a pie coming from heaven that it is just being Ara na. dropped sa aton nga atubangan. But I think there's a need for partnership between the church and sectors of the government as we work together sa pag-address sang sini nga mga butang sa sulod sang panimalay. The Department of Education, DSWD, and of course our churches. We should tawag ba lang may ang Christian education. Wala na nagasugod sa Sunday school May collaboration, Yes, no? it should start inside our homes. In fact, nakita ko ganing ang aton mga leaders, while very particular about economic recovery, tani lang tawon Manila nga what is the use of economic recovery nga kun ang Dapat moral recovery. Yes, kag kun paglampas abi paghaganhagan sang pandemic naguluwa ang mga tao nga halos confused people. That's right. Hindi na normal ang paglantaw sa That's sosyedad. right. Ano na lang. So, nation building is not only economic No. improvement, but this includes the moral improvement, the psychological improvement, the emotional improvement, and even the academic improvement of an individual. So, it's holistic. Right. I even wonder, no, of course, why yun ko kakita blas ang modules ng DepEd. Kaya syempre ang ginahimo man lang subong nga i-deliver ina answeran kag i-give back, no. Pero hindi mo makita ng katabo. Yes, yes. Dira, sa ano ang edukasyon sa kabataan naton? Tikon home study sila. Learning. Distance learning tawag sini, no? Modular, blended, whatever, no? The blended learning is may ara nga may ara sila nga using Zoom or Google Meet, and then pwede man sila ka modular, that can be a blended learning. But this can only be done sa mga mostly private schools that they have the access to the good source of internet. But for the Department of Education, The public schools, na-notice ko I cannot speak in behalf of the DepEd. I'm not a DepEd We person. cannot. But based on my own observation only, kalabanan sa mga kabataan sa public school, modular, no? Ako nang hinablos, ha? Ako sa hinablos ko, toto ako na yun Wala ko gani kakilala kung sino akong teacher. Uy, ko kakilala sa akong classmates. Okay. Dako man nataning opportunity for parents nga i-guide ang kabataan sa ilang modules. Because The challenge is, correct. kung ang ginikanan, wala man siyang idea sa module nga ginasabat. Kaya pa naman nabi, kung hindi ka imuya teacher, paano kasi na yung magkuhan? Bisan pa nga basahon naman na Pero, I think kinanglan gid ang roles of Again, no, I parents. think there's a need for research to prove ang efficacy sang modular mode of instruction kung how effective ini. Hopefully sa mga naga-dissertation dira or naga-thesis. I think ang DepEd Tunan ini. should already invite researchers to undertake studies like this. Kaya siyempre nagalakat man ang panahon, mag-aabot man ang tinuig sigurong panahon nga basi makabalik sa face-to-face. Although as of now, hindi makakita kung saan. Actually, we are not... so dapat makita na natin ini to introduce strategies later, Yes. no? We appreciate our educational institutions, CHED, DepEd, that when this pandemic nag-abot, very volatile, Correct. very agile ang aton nga educational system. Automatic naka-shift kita. But there are some adjustments. That's normal because our ang kinaandan ta ging disrupt. But at least ang aton nga educational system very creative, very innovative. Naka-adapt dayon sa Yes. mga naka-create mga strategies. Oo. Meaning to say, kung mahimo man nila I think there is more room for improvement That's na right, matabo that's right. as we go through this, no? Kasi we were talking about gender issues, but education is very important. It's not only a matter of identifying nga lalaki ka, babae ka, or in the LGBTQ group ikaw, but it's also a matter of
how you contribute to society, di ba? Precisely. How you live. Kaya pero na sa aton Christian perspective, kung hindi ka man lang maging totoo nga nga ano bala nga Kristiyano nga tao according to what God wants you to be, ti anong pulosin ni Abi tanan? Dapat nahimo lang to kita tanan nga virus man eh. That is why there is a need for us to appreciate and to celebrate the God-given sexuality and the God-given gender sa isa ka individual, and that also includes the acceptance of the community Yes. and the support of the community in order for the person to be totally whole. Yes. Because a whole person is a healthy person and can perform well. Yes. That's right. And contribute To well the nation to building. society and Yes, nation building. that's right. Kita mo subong makita tamo kung sa bagi Reverend Jerlo, no? Sorry. Nagwa man gani ang various groups, nag-active man ganing aton LBS and other organizations of women and men and all this to help the community cope with the pandemic. That's right. Cope with the effects of the pandemic. Katahuman sinalang tawon. Tani, we can capitalize on that. That's right. There are because of this pandemic, yung bayanihan spirit, no, naghulag ang all May ara man lang gali kita ihatag, di ba? correct. Gifted to Ang give. sector sa society, Oo. women, even senior citizens, Yes. the LGBTQ, church, and other NGOs, wala laging salig sa government. Yes. But nagbuligay. May mga community pantry kita, Yes, may mga ara kita nga mga tawag sini nagadulong kita sa mga relief, food relief, and even we provide vitamins and medicines Yes. sa mga community nga those who are really vulnerable. Yeah, and these are already may na ni nga mga actions, di ba, nga mga activities. Tani maintindihan naton ang mas madalom nga kahulugan sini mga ginahimo naton bala nga daw hindi lang ini pang Facebook, hindi lang ini pang That's right. kung ano man dira pang either you bash it or you like it or you what, it's not the point eh. Oo, tani more than this, no. So anong mapanugyan ni mo Abi sa aton communities, sa aton mga families to be able to maximize the impact of maximize the inang maximize bala the impact of the pandemic on our positive values. Well, Not positive virus but that's right. values. This pandemic, no, ini nga pandemya nagtudlo sa aton nga mga pumuluyo to slow down. Before the pandemic, kita why nato na realize ano ang mga essentials and importante sa aton kabuhi. But because nag-abot ining pandemic, we realize that relationships are fragile. We realize the importance of family in the home. Yes. We have realized the importance of eating together, right? Or Yes. watching television or Netflix together again. And we realize the importance of helping each other and lending a hand sa isa kag isa. So, whether ano man ang gender naton, Yes. let us not allow that ini mangin barrier for us to help. But kung ano man ang gender perspective naton sa atong kaugalingon, let us embrace this. And sa community man, let us be accepting and welcoming. Because through that, we empower the person to be who that person is. And the moment nga ma-empower siya, ma-feel yung acceptance, that person can take his or her role sa society. Yeah. And let us continue to be open in the art of sharing and helping each other. Amo gid man niyo, no? Matahom gid man nga amo ni tani spirit. Kita ni the pandemic should not also teach us to be negative. I mean, only to nga ang pandemic nagdala ng suffering sa aton, ng difficulties and all these things. But the pandemic has also taught or is and even teaching us lessons nga dapat hambuyan naton kag dapat hawiran, no. Kay ti ang aton pagtuo naman siguro wala nagatapos sa mga sitwasyon, circumstances sa aton kabuhi, like being in a pandemic or recovering from the pandemic, daw hindi man naiya mo ang gauge ang aton pagtuo, hindi wala. Okay, Reverend Cherlo, for your rejoinder sa aton mga sumulunod diri sa aton palatuntunan.
Sa liwat, madamo gid nga salamat. Padayon kita nga magasuportar sang sini sang aton nga katekismo sa Kahanginan. Kay ilabi na gid sa panahon sang pandemic, limited ang aton nga in-person nga catechism and education. But let us make use of the social media and the advent of technology through this program that we can minister sa kada panimalay, sa kada parokya. Padayon nato nga suportahan ini kag kabay ang Dios magpakamaayo sa sini nga programa kag sa aton nga tanan. Okay, thank you very much. I'm very, very happy and privileged to have Reverend Alfred Candid. I love the name, eh. But he is popularly known as Reverend Jerlo Haropilio of the United Church of Christ in the Philippines. This is ecumenism. This is interreligious dialogue. This is aton palatuntunan. Ang oras ng manugsab-og sa buhi nga pulong. Thank you very much for joining. We will still be back with another set of discussion. Salamat gid kag kabay pa nga ang Ginoo padayon nga magaupod sa aton sa sining pagpanglakaton naton sang tunga sang iya nga mga pagpanghangkat sa aton pagtuo. Si Elsa Subong diri sa buhi nga pulong sang oras sang manugsab-og. Salamat sa imo, O Dios nga may nga nagtugas sa amon. Salamat sa imo, O Dios nga anak nga nagtubos sa amon. Salamat sa imo, O Espiritu Santo, sang imo pag-ubay kag pagpasantos sa amon. Salamat halangdon nga Santissima Trinidad, sang mapuslanon kag mabinungahon nga kabuhi nga imo ginhatag sa amon karon nga adlaw kag sa tanan nga adlaw sang amon nga pagkabuhi. Karon umabot na ang oras sang amon pagpahuway. Sa imo mga kamot, halangdon nga Santissima Trinidad, amon ginatugyan ang amon lawas kag kalag. Kung may mga sala kami nga nahimo, batok sa imo kabubuton, patawara kami. Ipadala ang imo anghel nga manugbalantay sa pagbantay sa amon mahamuok nga katulugon, tubtob nga magbugtaw kami liwat sa pagdayaw sa imo kag sa pagpangabuhi sino sang imo santos nga kabubuton. Amen.